Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Istoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot, nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Serious Rouge for Men. Iyan ni siya ni Givenchy. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali simple, nga makahang, nga elegante, nga pahamot. Amo na siya kung simutan. Te, namin siya sa matugnaw nga panahon, para sa nga ara sa mall o kung sa sinihan, na matugnaw na siya. Ang temperatura nga angay para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cactus, Chinese orange, kag tarragon. Baw, laka lang na ang pahamot nga may cactus. Kagang orange siya, hindi lang basta-basta nga orange, Chinese orange, no? Te, for the mid, we have pimento, African geranium, kag cedar. Na ang pimento, amo na siyang gahatag sa iya nga pagkakahang. Kag may geranium siya nga gahatag sin pagkaklaro nga hamot. Tapos may cedar siya para sa iya nga kahoy. Kag for the base, we have sandalwood, cedar, kag white musk na may cedar siya liwat para masimutan mo gid ang iya nga pagkakahoy nga hamot. Ini nga pahamot, angay ni siya nga pang date night, no? Kung may upod ka nga gusto ka masimutan kag nablang romantiko nga sitwasyon, angay ni siya. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!